underestimate ang inyong self. Nga, biskan pigado lang kamo mo silingon, hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:18 na, diri kita na yo. Kadali ang observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Updang kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, good morning sa aton pinalangga nga mga tagpalamati. Good morning. Ang laragway sang pila ka mga dalanon sa syudad sang Bacolod. This time aksyon Fred, masyado gid ka tawhay. Wala lang madugay nag-umpisa ang pag-deliver o kung pag-dulong abi sining mga salakyan aksyon Fred sang mga isda, no? Mga isda wala lang madugay. So namat-amat pa lang pagpasulod diri man sa area sa Burgos Public Market Action Fred. While ang iban diri sa sagwa pa lang action Fred, may mga kaplastar na nga mga pang-repair bala. Especially ini sa atubang ang mga pila ka mga materials nga gina-plastar para ma-repair ang pinaka-ato, magbutang sang selling o kung ginahambal tabala action Fred nga kisame nga amo ni nga ginahimo sa karon, no? Iba naton nga mga kauturan, especially ang mga tricycles, ang ready naman naka-plastar na sa sining aga, while ang kilid diriya if you are in area sang Hilado bala action Fred o kung Burgos sa Hilado, may dako man diri nga equipo o equipment. Aksyon Alvin. Yes sir. Napahibalo ka ang aton schedule sumula ina. Kinanglan na igo-igo kita sa oras. Roger on that action Fred, no? So may mga equipments ang ari gid diri sa area sang Burgos sa Hilado kay amat-amat naman sa pagbuho aksyon Fred, no? Sa sining aga, while iba naton nga mga kauturan ang naga-parking naman sa ila sining mga salakyan kapangapi kag iban pa. So far action Fred, no? Muli ang pila ka mga obserbasyon karon sa mga dalanon diri sa syudad sa Bacolod. Nakasulod kami kagina ni aksyon nani ang presyo sang ato sa sining mga kauturan kapamangkot kung pila ang presyo sang karne. Ang karne sang baboy aksyon Fred is 270 pesos, while ang pure meat sang baboy is 280 pesos. Nagapamangkot kung pila ang presyo sang baka, still nagapabilin sa 330 o 330 pesos, while ang mga manok diri sa area sang Burgos Public Market is 170 pesos ang presyo sang manok. The same action Fred kung sa cuttings kung special choice like chicken breast, ang bili sini ang 190 pesos. Observations ang patrol ginadulong sa inyo sang Santon Plan. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Kay Salvador Tanalion morning, Tamiada Sofia Angel Tanalion nagamonitor sa Pontevedra with love. Kay Rune Lo del Rosario, good morning. Kay Doy Artor, sa aton mga tagpalamati, medyo naglain ang schedule namon. So ang inyo padala nga mensahe, liputon lang ninyo para mabasahan naton. Kay Junalyn Pajarito, good morning man. Kay Ana Sinuro, may lang nga pagmonitor.
dira kay ATG Hilarso. Monitor na dia sa Purok Matahom, Barangay Tanguba. Kay Ana Sinuro kay Glimar, Homisilio Martisano, monitor sa La Carlota. Kay Idilaos kag Nanay Isabel, good morning. Kay Evelyn ni Pamusino. Kay Jinke Dialagdon, morning ko kay Mr. Arthur Jeep Vilasor, Banisa Mayo, Dokmat Mayo. Mama Lulit Dialagdon, Papa Joe Dialagdon, Alma Uligon, Noel Amar, MG Sison, kag pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Inday Blasa, good morning. Kay Miriam Joso, good morning. Patamyaw na sa Barangay Kabkab. Kay Tiyay Sabil, Kagdigol, happy birthday. Kay Rogin Estuya. Sige. Kay Rogin Estuya da, happy birthday lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na ang pila naton ka mga utod, basi matingala kamo masunod nga mga inadlaw bala. Ang panamyaw nyo lipot lang kayo, kay ang amon schedule subong gabulubaylo. Basi hindi na to malaputan ang inyo panamyaw kung tama gid kalaba. Kay Judge Nap Yamanti, good morning. Diraman kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos, kag Bob Francia, good morning. May lang nga pag-monitor tagsagid kag kaagahon. Kay Toto Raul Alibugada, kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning. Kamusta da? Si classmate ko Efren Pompirada, kag classmate Nets Alarcon, good morning sa inyo. Si Pare Kinit Pabonda, wala ko kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Balik ako pagkatapos ini. Yari na the original Hoy Herbal Capsule. Epektibong na pamatud-an na. Babakuron ang For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the Balikan ta kamo pagkatapos. awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria
kining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo. Makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo. Kondinado, reincarnation, ag iban pa nga mga kasaysayan Kita tidur lagi. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mamlang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo madua ng mamuna kay Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng mga buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ang lamok.
kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kag labi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok.
Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan ukon madula. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas. This time check is brought to you by Joy. Iwas germs, iwas sakit. This sponsorship is brought to you by Joy. Iwas germs, Oh, ano pagid? Ang pila ka mga balita baw? Ang Boracay magsulod dato gali kung turista ka. Bayad ka no, tag isa kagatos insurance ko no. Damayo man. Ang Boracay wala untat ya. Sige pa to, pagsulod mo to, kula ka pismas, dako ba? Kadako pa sa balaran? Mga 2,500 pa. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Kay Utay Benedicto, good morning. Kay Hinubiba Gimbal, kay Alma Gonzales Posisyon, subungman kay Julpa Caritativo, kay Crisilda Balindis Iman, good morning. Kay Renato Tanwan, dira kay Warlito Nisya, good morning. Kay Marciano Bugaay, kay Niliana Sabran, good morning man. Kay Milili Uligoda, kay Imbong Jocampo, dira kay Nimisha Roques, subungman sa Barki Tribe, good morning. Kay Kimpoy Yulo, good morning. Kay Milben Piñapel, kay Jocelyn Balahadya. Takos ko pang oras ko, kay bag-o ang amon dire nga plastada sa program, amon na nga hindi ko kabasagid sang madamo ninyo nga mga panamyaw, kay ginatakos-takos pasubong ang oras agod mag-igo. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Aber, sa aton mga kauturan, kapi-kapi kamo anay da, no? Sakto gini nga pangapi-kapi gamit kamo Dr.
daw mayad ini nga balita para buwas nga adlaw daw dako gawa ang tapyas sa presyo sang gatong. Mayo ni nga pamaskwa sa aton sini mga kauturan nga mga driver kag sa grupo sang transportasyon. Ipangamuyo nyo nga magsigi-sigi hasta matapos sa bulan sa Disyembre para bisan paano ang inyo sini nga Paskwa malipayon man. Dako-dako ang bring home ninyo. Amo ni sang manami kon gaos-os bala ang presyo sang gatong kay ang bring home sang aton sini mga kauturan of course dako-dako man. Imbes nga pansit kag pandesal lang, medyo may lechon manok na, makabakal na kilo baboy, kag iban pa, damo-damo na ang ibutang sa lamisa sa luhan sang pamilya. Amo na yang importante sa tanan. Kay kita nga Pinoy bisan paano, bisan ano kaimol sang Pinoy, pag abot sa okasyon 24, 25, 31, gapaningwa gid nga may ibutang sa lamisa, bisan paano may salu-saluhan upod ang ila sini mga pamilya. Amo na yang believe ko sa Pinoy mo. Ang Pinoy bisan ano kapigado gapangaraskas gid, magluwas na mang komportek tamaran. Gapati kita kung mapisan ang tao daw budlay nga magutman. Damo kaya ideya mo. Ang tanan-tanan lang ideyahan mo para nga mabuhi ang pamilya mo. Ti kung tamaran ka, ti pakilimos kay. May di kay humlad-palad ka lang, hapos lang, libot-libot ka lang. Kaluluoy man iban na nga manog pakilimos bala. Iban ka kugos pa bata ba? Ginapati alman sa init ang kabataan. Amo na bala, kay kabudlay gido. Ang iban, ti ano mo na, ibang kadlag ko lawas pakilimos. Kay man sanghubin pa, nagagada inta kanuuno kasyabo. Te kundi wala ginabaton ka pamilya. Pag-abot sa tion, nga wala na ibakal sang ilabisyo, hindi naman kapauli sila puluyan, kay ginabusaran man ng pamilya, ti araw makita mo, galibot ga pakilimos, kadagko sang lawas. Amo na ang disbintaha, nga nag-agad ka inta kabisyo, nga hindi ka mag-isrot. Action Report, second portion. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Ano pagid ang pila kadalag ko nga mga balita baw ang kiimyo parada naman gasinggitan sila nga dapat pasakaan na ang sweldo. Dapat na gimana? Kay ti lantawab lang sitwasyon sa kamalahalon sa tanan, ang sweldo lagasaka. Salig lang kita sa ginpalayag ni Presidente Bongbong Marcos nga sa tuig 2023 may posibilidad nga sakaan ang sweldo sang tanan nga empleyado sa gobyerno. Dalaan na lang nga pribado para bisan paano ang tanan-tanan enjoy man sa tuig 2023. Dapat nagiman Hindi na kita kalabot pa sa presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Kinanglan na makapulo pangabuhi ka man nga hindi giman manggaranon, pero hindi ka giman magutman bala. Inang makakaon ka man 3 ka bisis isa kadlaw. Makapaeskwela ka man sa imo kabataan, makahatag ka man balon once in a while kung may okasyon, makakaon-kaon ka man sa restaurant. Akanami Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Dira sa kauturan naton, kay Toto Alex Muntisa, good morning. Kay Ana Sinuro, kay Vergara Jeronimo, good morning. May lang nga pag-monitora, tagsagid kaaga. Kay Milili Uligo, kay Barani ni Rico, good morning. Kay Christine Danyoso, good morning. Kay Ters Vergara Sanso, kay Bing Bagatila, good morning. Kay Gloria Lara, gaupod sa aton karon nga kagahon. Kay Nobe Magapan, kay Lubik de la Luna, good morning. Ang iba ninyo nga mga panamyo, padasunan ta na. Takos-takos ko lang ang akon oras subong
para masaulo tabla ang bag-o naton nga schedule sa aton mga komersyal. Daso na, base ko na masaulo ta na ini, malawag-lawag ta na ang inyo sini mga panamyaw. Kay Judge Napdiamante, good morning. Kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning sa inyo na. Si pare Kinit Pabondo, idlaw ko na kay pare Kinit, dugay na nga wala kami mag-kinit anay, no? Pero sige, base kon pila ka adlaw magtabuay di man ang amon banas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Bao, saka naman ang presyo sang palupok. Uy, by the way, ang palupok bala ni, mayo man siya kay ang tradisyon sa Pinoy, tabog panulay mo. Pero bakal kita sang husto-hustuhan lang. Ako na lang sa una, wala ko bakal palupok. Hindi man ako na makaon. Kundi bakal ko palupok, ibakal ko lang pagkaon. Sa kabataan, gayo, silang ko pasiret lang. Dalag ko lang kabataan. Hindi ko luyag lang madisgrasya. Okay man na, gayo, pero pagkaga, mabawi pa ni mo na kung magtalabog na tudlos bataan mo. Kaon-kaon lang Medyo enjoy lang kita sa pagkaon. Hindi na kita magagada. Pamati lang kita, tutaga barak-barak man ang palupok na. Mga Chinese community, pati na sila mo. Nga tabog sang panulay ang palupok. Pamati lang kita, ano pa naman? Rinagumba naman ang palibot sa Pizza 31. Hindi na lang kita yung magagat intra. Ang ibakal ta sa palupok, ibakal ta na lang na mga regalo kapag kaon para sa kabataan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Babalik ako pagkatapos ini. Pagbisita. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sang mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is
is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Para tuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan Against Women and Child Month ginasaulog sa bulan sa Nobyembre kag Disyembre. Police Balita. Upod kay Aksyon, Eric Magbanwa. Aksyon, Eric. Good morning, Action Fred. Report kay sa Bacolod City Police Office. Ang bulan sa Nobyembre 2 Disyembre, ginakabig nga Violence Against Women and Children Month. Ini ang parayag ni Police Lieutenant Portia Niliosan, tagapabuno sa Bacolod City Police Office, Women and Children's Protection Desk sa Bacolod City Police Office sa interview sa Action Radio. Sunod kay Niliosan, Action Fred.
Bilang pagsaulog sa kagabatan, may mga programa para sa kababaihan, kagabataan sa sulod sa 18 Dias nga kampanya para tuldukan ang violence against women and children o kon BAUSI. Sa diin, ang pinakagol nila Action Fred amo ang ginatawag nga BAUSI Free Philippines. May mga motorcade Action Fred nga ginapatigayon kang seminars sa sulod sa 18 Dias nga kahiwatan. Isa sa mga promote sa sining programa Action Fred amo ang isa ka film showing nga ipagwa sa Cinema Mall sang SM nga may tigulo verdict. Sa diin, diri ginapakita Action Fred sa pelikula ang pagkastigo sa bana sa iya sini nga asawa. Pagkatapos sining film showing nga paghiwato sa Disyembre 3 Action Fred, Mayara Open Forum nga patigayunom. Sa diin ang isa sa mga dinapit kay bisita amo mismo si Police Lieutenant Porcia de Leosa, tagapamuno sang WCPD sang Bacolod City Police Office. May kami subong nga naginahiwat nga Children's Month namon, pero may ari kami 18th Day campaign to end BAUSI, no? Violence Against Women and Children. So nag-start ini sa November 22 until December 12. So may mga activities kami, may mga seminars, pero may specific kami subong Sir Eric na gina-promote ni for campaign for our ending BAUSI. May ari kami movie paghiwaton sa Cinema, diri sa aton sa Bacolod City on December 3. Ini amon nga title is Verdict. Igasyon ini sa amon on 10:30 a.m. to 1 p.m. So after sinasar, may ara man kami mga inon-anon. Bakit may mga question aton ba lang nga mga manuglantaw, laman nga mga concern, sir. So ina nga film showing, regarding niya siya sa kaasawa, bala nga gina tapos man sa iya nga husband, no? Isa ka battered wife. So natamo ito na yung magkuhaan nila sa lesson. Magabulig sa ila sang mga input nga mga information para sa ila. Labi na gid sa mga babae tada nga mga nagaka-experience man sang violence sa ila nga panimalay. Ang aton nga goal is to have a vows Free Philippines. Ang programa at naman na partinisir naman niya sa Children's Month, anong nakaline up sa ato niya, mamaya? May kita activity by our LTPC headed by our beloved Council Celia Flor. May mga motorcades kami, may mga programs kami para sa ato nga children, kag may mga upcoming pa nga mga activities. Pero gina-finalize pa naman sa LTPC, sir. Police Lieutenant Porcia de Leosa, Head sa Bacolod City Police Office Women and Children Protection Desk, sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Aksyon Eric Magmanol report. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Ang ginakastigo nga banay sa asawa, wala. Kalabanan daw. Ginapasibangdan ng priming bana, no? Nga mong kastigo sa asawa. Damo bala ko kilala. Nga asawa kakastigo sa bana. No, ang bana do, gaduko-duko lang. Ini mga bana bala nga do sikat mo do kaisog. Pag-abot sa balay ba, under disaya gali akalain. Isa lang kasinggit, kasawa ba, sagob na yun. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Kay Prince Boy Pajardo Mides, good morning lang. Kay Kurt Nathaniel De La Torre, subuman kay Domingo Barniso, ara sila. Kay Dodge Dalida, kay Stila Pahilanga Cesar, good morning. May lang nga pag-upod sa ato na si Vanessa Mayo, good morning man. Kayo si Mungkal Torilla, may lang nga pag-monitora. Daso lang nga sa nasiling ko ang inyo sini nga mga talamyawon, padasunan ko lang. Kay subong ginatulutunan ko pa siling ko ang bag-o naton nga schedule sa mga commercial. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Siling sang migo ko niya, kadamo komersyal lingko natural na, lingko kabalo ka, amo na siya ang dugo kag kabuhi sang radyo, no? Intindihon nyo lang na nga amo na yang kabuhi sang radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Oy, mapamangkot lang ko sa inyo. May mga bukol kabala sa lawas. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa
Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga sa masunod nga sinimana, Disyembre na. Ambot silingon, dagsa na ang mga pasahero. Te kung magbakasyon na mga estudyante, butang ko abi mga pizza 15, tapos na ang klase, may mga tapos ng examination, bakasyon ng kabataan, balik naman sila sa Enero naman. Kaya ang Enero 2, pista opisyal gindeklarar na inasang Malacanang. So, pizza 3 ini sila, mabalik sa ila trabaho. Subuman mga empleyado sa gobyerno pribado kag mga estudyante, no? Nami Manila bakasyon ba? So, ang aton mga kautoron sa mga plano na kung saan ano oras sila magpalauli, sila mga kaprobinsyanan, kabanuhanan, kag kasyudaran. Ipangamuyo talang nga wala sang disgrasya, wala sang anuman nga aksidente nga magluntad sa bulan sang Disyembre. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. This news sponsorship is brought to you by Nescafe Creamy White. Sarap mag-sweet. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Aglay ka, malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life.
ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko? Gusto ko ila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Ben, ang third draw 11 kag 27. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang loto, diri kita 658. Baw sa pagkadako na sang jackpot 292,32,824. Dako na. 293,032,824. Are ang winning combination. Base kamo ang magadaog. Bao. Galupad ka ni sa kahanginan kung ikaw makajakpat labi na gid konsulo. Are ang winning combination 36, 38, 29, 7, 45, 12. Winning combination sang 658, 36, 38, 29, 7, 45 kag 12. Gaidas ang manugtaya sa mga Lotto outlet, hamak mo, hindi maintindihan, 293 million ang jackpot. Bao, kung magdaog kas niya, pwede ka nakapaliwaliwa sa iban nga kapungsuran. Sa ilo kita, 649. Ang jackpot, dako-dako naman. 63 million 13,007. Ang jackpot sa 649, 63 milyones 13,007. Ari ang winning combination in any order. 5, 42, 43, 25, 35. Ang winning combination sang 649, 5, 42, 40, 3, 25 kag 35. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Kay Gina Sirna, good morning. Kay Ana Sinoro. Kay Centros Aspan Canoy, good morning man. Dira kay Miriam Salvidales Estampador, good morning. Kay Romeng Estrabon Hidalanga. Kay Elmer Boyet Villamor. Dira kay Vanessa Mayo, tamyaw gid siya. Kay birthday kauto dia nga si Bert Mercado Bustamante. Kay Bert Mercado Bustamante, happy birthday gid. Inatamyaw ka ni Vanessa Star Mayo. Kay Lunel Berhet Sapoten, good morning. Kay Nimpa Ibanez ang barangay Tangob. May lang pag-monitora. Tagsagid kagkaagahon. Kamusta da sa kapihan? Arap da, take sigurado kanay Munsing Syukon. Ara da kunapon sila ni Joel Pirido, si Jobert Carion, si Mayor, si James Patalagsa,
Mot si Bida Tumbos kung kakadto pa da. Si paring JC Sindico, Roger Aguirre, Bibitan, si paring Ano Rivera, mot kung kamamasyar pa da. Si Lore Apurado, si paring Nestor da sa Concepcion Talisay, good morning lang. Pero sigurado ko ya kaday Boy Bala, Minsteda, kanday Dot Sullivan, Munet Rojas, Nelson Distrito, Jok Torres, Larry Benitez Baral, si Pare Ed Jamson, si Billy Caro, si Jimmy Candelario, si Polding Hipes, guro at tiga pulo pamasyar mada. Good morning do sa inyo. May lang pulo pangapi. Base sa masunod nga mga inadlaw, base kon maka pulo pamasyar matada. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Dali gilang at lang may pamangkot lang ko sa inyo, nagdapat gamiton man ninyo para sa inyo ikaayong lawas ang epektibo kag natural nga paracetamol kag pangtap na sa mga sintomas sang trangkaso kag COVID. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Mr. Pat? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan. Ginaduso ni Presidente Marcos sa bulan sang Pasko. Kung sa bagay, Mayo man. Bisan paano balo ka kung Pasko ba, parte ga dinaguso lang ang aton mga kautura. Kamusta kabato na kamo sang inyo sini mga bonus kag 13 month? Daw 14 ang mga mall subong daw gutok na. Mas temprano pangumpra na kamo sang inyo sini mga balaklon, mas temprano, mas barato. Galing tindi ka mang kabakal dayon sang mga bagay bala nga dali magkalapanos, mga dilatas lang nga usaron nyo bala para sa mga pagluto nyo sang mga pagkaon ninyo, mga salad bala. Isa sa mga paborito kong fruit salad mo. Of course, hindi madula ang kanamit sang Balenciana. Amo nang mga paborito ko. Amo na sang ginakaon ko ya. Sa Pasko, bisan na wala na iba na mula na, okay na ko no? Sulusaktan mo lang sang mga ulo isda nga manamit bala. Kaya iti ang mga baboy kung kaysa kung tama ka sumuod na giman, no? Once in a while, ulo isda ka man, sulusugba. Namigin man magsulusugba, lagaw po himplo. Sugba mong lagaw, sus ka na mito, no? Mga paborito ko may sinamakan ka nga isilusaw-saw mo sa blasa pagkanamit. Ang talong kahapon, nagsugba ko talong, ni panitan mo na siya, katapos tapad-tapanon mo siya. Pagkatapos, paano mo siya, tuktukan mo sa ahos, bla pinupinugid, kag iburibod, ahos, kag sibuyas bombay, iburibod manimo, putan mo pates, kag sinamak, bao sa pagkanamit, pares ang suba nga lagaw, wala tupong sa pagkanamit, it
kananamo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:22 na. Good morning da. Kay Evelyn Sinaon, kay Mario Olvido Aquisa, may lang pag-monitor tagsagid kakaagahon. Ano pa ang pila ka dalagko nga mga balita. Daydayon tamang karon sa ikadua nga hutong sa aton pagpangalagad ang pila ka dalagko nga mga isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:23 na. Morning da sa aton mga kauturan sa pamilya Dilag sa Sumag kay Marlon Kaglagrimas Reyes. Belmonte family, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa aton kay Marvin C. Kay Jan Hidalgo sang Manapla, si pare Erning Huriliaga Bugtaw na ni. Si Richard Cagtotobino sa Barangay 4. Si pareng Istoy querido, kamusta? Bibango na. Walking na, mas temprano. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Ba, damo maluyagon ba? Sa 293 milyones. Ti ano mo na? Kung ikaw yung mapalaron sina, imo gina. Bati, siling siyang migo ko, binya bisan 3 pa kami mapartidas na mo. Ti kung gusto iya sang kapalaran nga suluhon mo kuni sulo, tapos ipoy-ipoy ka lang, kag mag libot-libot sa bugos nga kalibutan, purti ba? Damo gid may kursunada, damo gid ga text nga manami gid man. Kon jackpaton niya galing ang imo kapalaran daw langit kalapad, amak mo milyon-milyon ang gataya. Ti kun sa bagay, kung hindi ka magtaya, hindi ka magdaog. Pero kung magtaya ka, may tsansa ka. Bisan hindi ka magdaog ya, may tsansa ka magdaog, nataya ka mo. Pagkaga, pagbugtaw mo, kung may bukaron ka, dahil mo siya, isa lang ka numero ba? Ang iba ba niya 3 na? Iba niya ba? 0? Kalahin. Wala, gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Balik ako pagkatapos ini. Tanduay Ram 5 years. Tibay loob, tibay tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod
Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano nang nauya ako magulang. Ay, siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila. Madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya gaano sa Ang inyo. permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagig ko kay base sa ko nadala nagig kami nga may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana, ano lang kuya, ako makulang. Ay, may pigado, tas kay ano ko sila. Mandisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi maka. Espia suportadong House Bill 2916 nga ginfile ni Congressman Greg Gasataya. Si Action Dale Salazar may report. Action Dale. Bayang action Fred, suportado sa Bacolod City Council ang House Bill 2916 nga ginfile ni Congressman Greg Gasataya nga nagatuyo action Fred nga himuon regular ang mga contractual government workers nga nagatrabaho sa sulod sang kapin ni mga kasunod-sunod nga tuig. Inipagiman sa resolusyon nga ginaprobahan sang City Council nga gin-author ni Councilor Al Victor Espino ang chair sa Committee on Laws. Ginihemplo ni Espino action Fred ang pila ka mga contractual workers sa City Hall lakip na sa bahin sang sangunang panglungsod nga pila na katuig na nagaserbisyo kag ginapaabot makabenepisyo sa sation nga maaprubahan ang ginaduso nga House Bill. Pero nagsesyon action Fred si Councilor Renesito Novero nga ilakip man sa resolusyon nga magpadala sang komunikasyon sa Congress nga kung nahimo ilakip man sa probisyon sang hagda mga job order workers nga madugay naman nga nagaserbisyo. Is a proposed resolution supporting House Bill number 2916 or otherwise known as a bill regularizing contractual government workers that have been in service for at least 5 consecutive years. Nabatian si Bacolod Councilor Al Victor Espino. Life extension vitamin D3 mga ka-aksyon na wala pa matapos ang COVID-19 pandemic. Padayunon ng naton nga proteksyonan ng ating gawin. Salazar una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:37 na. Kay Mario Olvido Aquisa, good morning. Kay John Ray Amador, kay Basi, good morning. Kay Susan Ramos Cabales, kay Binong Silinta, good morning. Kay Milagros Morales, kay Utay Benedicto, subong man kay Manjo Arnijo,
good morning. Kay Russell Gomez, kay Chao S. Rabon, si Utay Benedicto, kay Dante Makilan, good morning. Kay Elvira Hilogo, may lang pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 da o kung las 5:38 na, balikan ta kamo pagkatapos ini. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello? Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon, ini ko pasensya na pili ang atong income, kulang gina sa atong ginagawi man. At sige lang pang kaya basi kaluyan, mangita lang ta idea nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihi, nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na, ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mamlang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo madua ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mga buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on.
Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation, support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas
itaas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso. Notoryos nga kawatan sa syudad sang druga arestado matapos makuhaan sang illegal nga armas kag druga. Pa syudad sang druga ha. Upod kita kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Arestado Action Fred ang second notorious nga kawatan na matapos nga nakuhaan sang illegal nga almaas kag illegal nga droga sa nga ginserbe ang search warrant batok sa Action Fred sa bahin sa Purok Pagidait Barangay RSB sa syudad sang Lakalota. Ining nadakpan ang ginkilala kay Liovic Conejos, 20 anyos, kag may living partner ini, residente mismo sa mga lugar. Ining search warrant Action Fred ang ginpapanawag naman ni Honorable Judge Climaquin Jesus Fernandez, ang Executive Judge ng Regional Trial Court sa syudad sang Lacarlota, kag ginpapanawag sa Nobyembre 24, 2022. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Noel Garinganhao, ang hepe sang Lacarlota PNP, ining si Conejos ang ginareklamo nga amo ni kuno ang notorious gid nga nagapangawat dira sila nga lugar kag galalabot sinati nagaduso man sang illegal nga droga. Ang dugang pagdireaction nga record sa iya kay ni kuno nagasukbit sang armas sila binakon magwa siya nga balay nga ginakatublag gid sa mga residente mismo sa ila komunidad. So di kay Garinganao, dugay naman nila nga ginamonitor ining si Conejos Action Fred galikati na ubos gining buenas siya kay nakuhaan ini siya sa isa ka unit ng homemade 12-gauge shotgun console pack, anom ka mga bala sang wala naglupok o kung wala naglupok ka bala sang 12-gauge shotgun, apat ka mga wala naglupok ka bala sang 7.62 nga armas kag isa diri ka wala naglupok ka bala sang kalibre 38 Action Fred, and na-recover pag isa posisyon kag control ining duha ka gagmay kag isa ka dako nga sachet sang illegal nga droga nga gibabanta nagabalor sang 34,000 ka pesos. May mga drug paraphernalia pagino nga na-recover gikan sa posisyon kag kontrol. Ining si Conejos ang napreso karon sa custodial facility sang Lacarlota PNP kag iniman ang panatalana ang pasakan sang kaso subong nga adlaw. Oy sa tataran nga makaaksos sa nagapangita dira sa mainit ka kape kung kaagahon basta kape, isa lang ato marekomendar sa inyo. Wala na sa iban pa Dr. Alfred's Green Coffee gidamo makaakson amo ning kape nga pertik. Balita gikan sa Nokbo ang kaakson nyo. Aksyon Jan Diaz, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51 na. Kay Kati Berda, good morning. Kay Dante Makilan, kay Richel Relatos, good morning man. May lang nga pag saulog sa iya kadlawan kay Bert Mercado, siling ni Utay Benedicto. Sige, may pagsaulog sa inyo kadlawan karon nga adlaw. Kay Juan Salmiti Isiha, good morning. Kay Cecil Bikbik, good morning. Kay Runa Rihida Traba, good morning man. Kay Rinaldo Poderoso, may lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Ari anaywa, Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto? Hoy Pang, to palala na lang sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB ah. Oops, big ka sure.
Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binagon kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox.
Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon Size 1, standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Visit the M. Luilier official website.